Ang subay kag ang pating. Isa ka adlaw, may isa nga subay kag nagainom sang tubig sa suba tungod sa kauhawon. Gulpi lang nadulaan sang balanse ang subay kag nahulog sa tubig sang suba. Tabang, tabang, tabang. Singgit sang subay, pero wala gid sang may nakabati sa iya. Ang pating nga gatindog sa sanga sang kahoy, nakita ang subay nga nagakinhanglan sang bulig. Dasig-dasig man ang pating puksis ang dahon kag ginlagbong ini malapit kay subay. Nagsaka man ang subay sa dahon kag nagpasalamat kay pating sa pagsalbar sa iyang kabuhi. Matapos ang pila ka adlaw, samtang gatindog sa sanga ang pating, nakita sang subay ang tawo nga may dala sang tirador nga gusto tiradoron si pating. Nabala ni subay nga ang iya friend nga si pating ara sa delikado. Nagdali-dali si subay kag ginkagat ang tiil sang tawo. Mahilibion nga nagsinggit ang tawo sa sakit sang kagat ni subay. Tungod kay subay, wala kaigo ang tawo sang pagtirador kay pating. Siningation, si subay naman ang nakabulig kay pating. Nagpasalamat si pating kay subay kag naging magbestie sila nga duha forever. Ang leksyon sang istorya. Ang isa ka maayo nga hinimuan, may takos gid nga kabayluhan.